Dason matapos ginabo sa ilang manghod. Sa Balita National, DepEd hindi pagtugutan ang physical classes sulo kay Briones. Presidente Duterte magapatigayon sang public address sa subong nga gabi. Sa Balita International, mga napatay sa COVID-19 sa US masobra na sa 100,000. Sa sports balita, PBA Board magasapol sa masunod nga semana sa posible pagbalik sang practice sa mga PBA teams. Kag sa atong showbiz balita, aga kag Charlene Gonzalez nagsaulog sang 19th wedding anniversary subong nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:07 kakaron sa litali na sang mga balita lokal. Ginpaydalom sang National IATF ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ umpisa Hunyo 1 tubtob Hunyo 15. Ini ang base sa aprobado nga resolusyon number 40 sang National IATF. Kasunod nga ang Bacolod kag Negros Occidental ang gin-classify nga low risk areas angot sa COVID-19. Sa bahin sang Region 6 ipaydalom man sa Modified GCQ ang probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag Iloilo. Ang Bacolod City ang may 13 ka mga COVID-19 cases, 7 ang naka-recover, 3 ang napatay, kag 3 ang aktibo nga kaso. Samtang Negros Occidental naman ang may 9 ka COVID-19 cases, kag 5 ang naka-recover.
Nasaad sa resolusyon sang National IATF nga ang mga lugar nga ginpaydalom sa low, moderate kag high risk area ang pwede makapilar sa IATF screening kag validation committee nga may concurrence sang regional IATF not later than las 12 sang udto buwas nga adlaw Mayo 29. Sa iban nga balita lokal, nakapauli na sa buong adlaw ang 22 ka mga overseas Filipino workers nga bakulod noon nga ginpaydalom sang Bacolod City sa 14-day mandatory quarantine matapos man nga nag-negatibo sa COVID-19 RT-PCR test. Ginpahayag ni City Councilor Israel Salangang chairman sing Aksyon team on returning OFWs. Ini nga mga OFW ang isa-isa nga gindulong sa ilatag sa mga panimalay. Sa piyang kabahin sa record sang komitiba nga ginapamunuan sang konsehal, umpisa ginpatuman sang IATF National ang repatriation sa mga OFW. Nagdangat na sa 370 tanan ka mga bakulod noon ang nakapauli. Ginklaro man ni Salangga nga base sa inisyang impormasyon sa iya tanatapan, bayaran naman sang panibago nga batch sa mga OFW nga natala na mag-abot buwas nga adlaw Mayo 29 pagi sa pagbiyahe sang barko gikan sa Manila samtang mayara man sang grupo sang mga OFWs nga magabiyahe naman sakay sa eroplano. Meron kita naka 22 ka mga graduates sa Ginas ang aga. Agin endorse lang natin sila mga kabalayan no from the quarantine center, padulong sila kanya-kanya mga panimula agin dulong natin sila. Dapat yan si Bacolod City Councilor Israel Salangga. Samtang pilason ng mag-utod nga senior citizen matapos nga ginlabo sa ilang manghod sa may purok Riverside JJ Gonzaga Barangay Mansilingan Syudad sang Bacolod kagabi. Ang mga biktima ang ginklala nga Sanday Julianita Robles 75 anyos kag Ofelia Robles 73 anyos parehas nga nagapuyo sa nasambit nga lugar. Ang nadakpan nga suspect aging kilala kay Harlan Robles 67 anyos kag residente man sa nasambit nga lugar. Napagwa na sa hospital ang mag-utod nga Robles matapos nabulong ila pilas nga naangkon na. Ginpahayag ni Police Lieutenant Florentino Abalaya ng hepe sang Police Station No. 7 na hubog ang suspect sang natabo ang insidente. Sulo kay Abalaya na akig ang suspect sang iya na ibaloan nga ibaligya sang iya utod ang propiedad rason nga iya inigin sulong kagin panglabo. Na-recover sa kapulisan ang 25 pulgadas nga kalabaon sang binangon nga gingamit sa paglabo sa mga biktima. Ginpasaka na subong adlaw ang kaso nga frustrated murder batok sa suspect nga yara sa custodial facility sang police station No. 7. Sang anak na magpahuway ini nga itong dua kabiktima ba tayo sa ila sulod Troyan, nakabati sila ng ila ng mutsugwa ng kasingitan, kagubok na ginapagwa sila tayo tumatsan sila. So wala sila nagwa. Ang hindi mo sa atong suspect, tuyo siya na magsulod sa front door pero nakala, ito siya nag-agi sa back door, kima sa sulod sa ila kwartong matulog na tani, kaging pangalabo. Dapat yan si Police Lieutenant Florentino Abalaya ng hepe sang Police Station No. 7. Samtang 196,826 ka mga left-out families ang ginsumeter nga listahan sa mga local government units o na LGU sa Department of Social Welfare and Development o na DSWD Western Visayas. Apang suno kay DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre, 87,073 lamang sa mga ini ang may lista sa ngalan sa mga benepisyaryo. Suno kay Macapobre, kinahanglan nga makumpleto sa mga LGUs ang pagsumeter sa mga ginakinahanglan nga mga dokumento para mangin mahapos man ang pagproseso. Antes isumeter sa DSWD ang listahan, ginpathag ni Macapobre nga dapat ini ang certified bilang Social Amelioration Program eligible, permado sang alkalde kag local social welfare officer. Ini nga listahan ang isumeter naman sang DSWD sa Department of Finance kag Budget and Management. Ang mga left-out families amo ang benepisyaryo nga wala matagan sang emergency cash assistance sa unang tranche bangod sa kakulang sang pondo. Based on our record, we now have 196,826 left-out families. Pero, numero lang ito. Ang may pangalan lang ay 87,073. Dapat yan si DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre. Sa dugang pa nga balita lokal, nasapwan nga patay ang isa ka mangungubang nga may igo sang armas luthang sa may sitio Agogulo, Barangay Makagahay, Banwa sang Moises Padilla, Merkules ang aga.
Ginpahayag ni Police Captain Hansa Lumandas ang Acting Chief of Police ang Moises Padilla PNP. Ang biktima ang ginkilala kay Ronald Villarma, 37 anyos, kaga residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Lumandas, ang biktima ang isa ka mangunguma, wala man sang malain nga record sa otoridad, kag hindi man isa ka drug personality. Panuaron sa asawa na dulang iyabana sa isa ka gabi kag ginkakibot na lang nga patay na sa nasapuan. Parayon pang ang investigasyon sa kapulisan sa pagkilala sa mga suspect kag motibo sa pagpatay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 14 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sang mga balita lokal ginadulong sa inyo sang GTX 500. Sa imo pag-exercise sini magkalipat nga mag-detoxify o gali ang pag-inom sang GTX 500. Ang GTX 500 ang nagatinlo sang imo nga dugo nagasilhig sang mga impurities kag toxins sa imo nga atay. Ini man nagabulig panubos sang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga ka-aksyon naton nga may mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule. Sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede nang ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa 15, detalye sang mga balita nasyonal. Pagkatapos, gid lamang sini. Once Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. una sa balita, una sa aksyon. Sa bakolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalik.
Lasay sa 18 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa litalinasan balita nasyonal. Liwat nga magapatigayon sang public address si Presidente Rodrigo Duterte subong nga gabi Webes. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang public address sang presidente ang angot sa mga quarantine measures nga ipatuman pagkatapos sang Mayo 31 nga ulihi nga adlaw man sa pagpaidalom sang Metro Manila sa modified enhanced community quarantine. Base sa rekomendasyon sang National IATF, ang Metro Manila ang igapaidalom sa General Community Quarantine o GCQ umpisa sa Hunyo 1, samtang ang Cebu ang ipabili naman sa modified ECQ. Ang iban nga low risk areas sa Pilipinas ang ipaidalom naman sa modified GCQ. Samtang hindi pagtugutan sang Department of Education o DepEd ang face-to-face classes sa mabot nga school year bangod sa pamahog sang COVID-19. Sa public hearing subong adlaw ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones, wala sang conflict, wala sang disagreement kag wala man sang debate sa tunga sang palayag sang presidente kag sang DepEd angon sa pagbukas sang klase. Sunod kay Briones, hindi pagtugutan sang departamento ang face-to-face nga klase nga nagadikit-dikit ang mga estudyante. Sa itong Domingo nga adlaw, ginpahayag sang DepEd nga ang pagpatigayon sang face-to-face classes ang magadepende sa risk level sang lugar kung sa diin na hamtang ang eskwelahan. Sunod kay Briones, igaduso naman sang DepEd ang pagbukas sang klase usar ang alternative approaches. Ginatrabaho sa karon sang departamento ang pag-usa sang broadcast media kag sang internet para makahatag sang edukasyon sa mga estudyante. Nagahimo naman ang DepEd sang self-learning modules kag ini ang iga-imprenta kag i-reproduce para sa mga wala sang gadget kag access sa internet. Ang pagbukas sang klase ang gintalana sa Agosto 24. Una sa balita, una sa aksyon. Sa iban nga balita nasyonal, ginpalawig ni Presidente Rodrigo Duterte ang termino sang Interagency Task Force nga nagapanguna sa rehabilitasyon sang Boracay Island tubtob Mayo 8, 2021. Ang task force ang gintukod sang 2018. Sa ginpagwang executive order, ginpahayag ni Duterte nga may pila ka mga establishmento sa Boracay Island ang maga-comply pa lamang sang beach and road easement protocol. Sunod sa Presidente, mayara pa sang 723 ka mga struktura nga gintukod sa forest land blocks, 112 sa beach easement kag 334 sa road easement nga dapat i-demolish. Sunod sa Presidente, kinahanglan pa nga matapos ang mga critical projects sa Boracay Island bilang pagsunod man sa Boracay Action Plan. Ang Boracay ang ginsiradaan sa mga turista sang 6 kabulan sang 2018 para sa pagtindog kag rehabilitasyon sang isla. Ang islang liwat nga ginsira bangod sa COVID-19 pandemic. Sa katapusan nga balita nasyonal, na-hack ang Twitter account sang PLDT Customer Service sa subong adlaw Webes. Ginislan sang hacker ang ngalan sang account nga PLDT Cares sa ginhimo nga PLDT Doesn't Care. Nag-tweet pang hacker sang account para magpalambot sang mensahe sa kompanya. Ginpahayag sang hacker nga kinahanglan sang Pinoy sang madasig nga internet para maka-communicate sa pinalangga nila sa kabuhi karon nga COVID-19 pandemic. Ginpahayag man sang hacker nga dapat trabahoon sang PLDT ang ila sini nga trabaho. Pila ka minutos ang nakaligan matapos na hack, nabalik man ang account name nga PLDT Cares. Nagpasiguro ang kompanya sila mga customer nga ang security issue ang limitado lamang sa Twitter account kag wala man naapektuhan ang network kag services sang PLDT. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time ang detalye sa mga balita nasyonal ginadulong sa inyo sang CL77. Hindi magkalipat mga kaaksyon nga maginom sang CL77 ang original nga herbal dietary supplement liquid. Ang CL77 himo sa banabang palaya mangustin, mangga pandan china, guava kag honey. Importante nga panumdom sa publiko nga likawan ang ginabaligya nga house to house sang peke nga CL nga nabutang sa mineral water o kon sa lapad. Ang original nga CL77 ang 375 ml nga nabutang sa plastic bottle kag green naman ang taklob para sigurado kag garantisado magdiretso bakal sang CL77 sa mga butika. Laking CL77 laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon.
Las 6:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Nasa aksyon! Las 6:28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa linasanang balita international. Masobra na sa 100,000 ang napatay sa Estados Unidos bangod sa COVID-19. Sunod kay Josh Mishod, Association Director sa Global Health Policy, ini ang isa ka pahanumdum kung ano ka delikado ang virus.
Sa bugos nga kalibutan, 5.6 million ka mga tawo ang naapektuhan sang coronavirus kag mas sobra 350,000 ang napatay. Ginalantaw sa mga eksperto nga mataas pa ang numero sa mga napatay sa US. Bangod may mga persona nga napatay nga wala na paidalom sa COVID-19 test. Sa pinakauli nga datos sang US, ang US ang may 1.7 million COVID-19 cases, 372,000 ang nakarecover, kag 102,000 naman na ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, magasapol ang PBA Board of Governors kag si Commissioner Willie Marshall para talakayon ng plano nga pagbalik sang liga. Pinapaabot sa meeting ang presensya nanay PBA Chairman Ricky Vargasa kag kalabanan sa mga board members nga patigayonon sa league office sa Miyerkules, Hunyo 13. Suno kay Marshall, pwede man makatambong online sa meeting samtang ang mga physically present ang magatuman naman sang social distancing. Pagatalakayon sang board ang protocol nga ipatuman sa team practices. Sa tion nga ang Metro Manila ang ipaidalom sa general community quarantine. Ang mga PBA workforce naman ang magapaidalom sa COVID-19 testing sa mabot nga Sabado nga adlaw, antes nga magbalik sa ilad trabaho sa Lunes sa Hunyo 1. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa ito naman nga showbiz balita, nagsaulog ang celebrity couple nga sanday aga mula kag Charlene Gonzalez sang ila 19th wedding anniversary subong adlaw, Mayo 28 bisan na may pandemic. Sa Instagram nagpost ang Anay Beauty Queen sang litrato sang iya kasala kag iya ginpahayag 19 years of love, marriage and happiness. May forever and ever. Si Mula ka Gonzalez ang ginkasal sang Mayo 28 tuig 2001 kag mayara sila sang duwa ka mga bata nga kapida nga Sanday at Tasha kag Andresa. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Mayo 28 tuig 2020. Sa liwat ako ang inyo nga tag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod.